Kag sa numero 1 sa mga balita subunga adlaw, pagatutukan sa karon sa probinsya ang information dissemination angot sa COVID-19 vaccines. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginatubang sa karon amo ang marubo nga acceptability sa bakuna base sa survey nga ginpatigayon. Ma-report si Barbara Mijares. Nagalibod sang sudan diri sa Bacolod ang 47 anyos nga si Arlene Lunas, taga-Himamaylan siya. Kung mag-abot na gidman ang bakuna kontra COVID-19, gusto niya nga magpabakuna. Para suno sa iya, mahimos man ang iya nga panghuna-huna kag mapangapinan siya kag ang iya nga pamilya kontra sa virus. Sa amon mga vendors, galakat kami kundiin. Hindi mo bala ano ang mga tao kay mo may istorya, masugata, kinanglan nga mapabaksin ta Pero sigurado nga safe kita kay kung mayara nga hindi bala sa mga balita, mayara nga may mga nagakalatabo nga hindi nami sa ilang lawas. Pero ang OFW nga si Nori Valenzuela nagsiling nga wala pa man sadto na patod ang bakuna sa COVID-19, nagdesisyon na siya nga hindi magpabakuna. Siya taga Manapla kag sa Nobyembre lamang nagpauli sa probinsya. Nabalaka man siya sa COVID-19 pero suno sa iya, mas maayo nga maghalong na lang siya sa magpabakuna. Basta mag-ingat na lang ako. Wala kasi kasaguraduhan ang bakuna kung talagang walang side effect or what. Ang pagkampanya angot sa importansya kasuwong man kung ano ka safe ang bakuna ang tutukan karon sang Negros Occidental. Ini kasunod man sang datos nga ila nakuha sa survey nga ginpatigayon nga manubo ang acceptance o kung diutay lamang ang luyag nga magpabakuna bangod sang ilaman nga kaugalingon nga pagkahangawa. Subject sa survey ang mga frontliners nga amo ang priority sa bakuna sa COVID-19. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, tutukan nila ang confidence building. Paagi sa mga pamphlets, social media sites, kag iban pa, ipahangop sa pumuluyo kung nga dapat magpabakuna. This information campaign hopefully will put aside all the fears and will convince them of the need nga magpa-vaccinate kita. Kaya para hindi na tayo balik sa ECQA, especially kung gusto nyo na maglagaw, gusto nyo na mag-travel, be out of the province. Pag nabakunahan kita, may ara ka na certificate of vaccination, you can present this. Padayon ang registration karon. Importante nga magpa-register ayhan ikaw ang sigurado na nga magpabakuna o kung may pang duha-duha pa. Stage 2 sa proseso amo ang assessment kag counseling kung sa diin ang natungdan ang magahatag sang iya nga consent para sa bakuna. Sa may mga ginabatsyag nga daan, kinahanglan ang certification gikan sa kaugalingon nga doktor para sa amo nga pagpabakuna. Okay, without that registration, without your name being in the master list for those persons na i-vaccinate, hindi ka makapavaccinate kung gusto mo na. Ang stage 3, amo ang actual nga pagbakuna. 70% sang population ang target nga mabakunahan kontra COVID-19.